not just throw away questions and statements. Kasmarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 11:02. Balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong aga Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Yari kita sa ika-27 ng petsa sa bulan sang Marso tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan sa sining adlaw? Magapasundayag naman kita sa kanginan upod ang mga report sa aton sining mga action reporters.
mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod plus ang atong sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta kamo iya mga kaaksyon sa sining Sabado? Ti ginasigahom tang nga marosako sa gawa ang mga ginikanan kag mga amay man nga wala sang obligasyon sa sining adlaw. Kay ti laba, tig limpyo kag tig-ang. Sige, sa mga kaaksyon ta, kamayon ta nga oks lang kamo sa sining mga inoras, apisar nga ti daw taas-taas gid ang mga COVID-19 na patient nga naka-record diri sa syudad sang Bacolod, bisan pa ganing probinsya sang Negros Occidental, no? Pagaro halong gid kita muning rason nga subong nga mga inuras daw talagsang mga salakyan nga makita mo diri sa downtown area ho. Ka pala himunong siguro manti mainit man ang tiyempo mo. Way kagid giuson subong ati kung makadto ka sa mga mall ati kun kwarta naman ang ginaistoryahan dira mo kung nara ka sa mall tingiban sini way pagidman ka tibawas mo. Ay ho. Daw sining nila daw kwaresma na gid ang perting pakapigaduhon. Amo gid ang nagapanguna sa sining sitwasyon. Pero tuloy-tuloy lang ang aton sining pagpangalagad mga kaaksyon sa sining mga inuras. Sa statement rin ni Councilor Sindero Haso nga isa ka staff ya sini nag-positibo sa COVID-19. Ay, pertino. Tiyan mo ning masubo-subo nga balita. Bangod man nga isa sa staff diri ni Councilor Sindero Has ang naging positibo sa COVID-19 na muning ginpagwa subong gid lamang nga matapos ang 11 ka bulan nga frontliners ini siya si Robert Jan Torres ang di isa man sa mga naghatag sang dako nga role sa mga returning residents diri sa siyudad sa Bacolod ang langin positibo sa COVID-19 virus mga kaaksyon. Ang mga naka-contact sa kay Robert Jan Torres dira sa New Government Center ang ginabisuhan na ni Councilor Cindy Rojas nga magpaidalom sa nagakaigo nga contact tracing kag kon mayara sang gina-consider nga daw katulad sang simptoma or sintomas sang COVID-19 pag pa-check up na mga kaaksyon ti starting Monday at manti Sabado man subong wala opisina kag close ini ang talatapan ni Councilor Cindy Rojas sa palabuton nga Lunes nga adlaw, no? Bangod man sining staff sini nga na positive sa COVID-19 ti daw kwa naman daw nabalaan naman kung mayara sang kasubong sining hintabo ang kutob sang naka-close contact sa sining biktima ipaidalom gilayon sa contact tracing or i-check gid ini para siguradong sigurado mga kaaksyon mo ng latest nga palayag sang konsehal gikan sa syudad sang Bacolod. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining udto sa mga kaaksyon tadra sa mga kapurukan kag kabaranggayan okslang. O sige paghalong gid ta ha kay kabudlay kon kaysa no. Kabudlay nga daan kung maghilanat ka lang kang mag-ubo ka daw. Pagdala sa ospital, pagpa-check ka sa imo, COVID kagilayon, no? Ay, ho. Kabudlay gid sa sitwasyon, Paayuhon talang kondisyon ta, kay way gid ta pierdihon. Sini, mga kaaksyon. Malampuwasan, tagid niya.
Sa mga kaaksonta sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad, mga kaakson, kamusta iya kamudra sa sining mga inuras, okslang? Ati kuno okay lang mas maayugid mga kaakson. Kaya ang gobyerno ta subong ka paninguha man bisan paano, at least matatapan ini tanan, no? Kabayon ta karon sa hapon pagmuklat sang matata, gamay na ang listahan naman sang COVID-19 diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Sa Oriental side ya, kamusta kamudra sa mga banwa kag mga kaiping manaton nga lugar? Sa Oriental side okay lang kamudra sa sining mga inuras. Sa bugos nga Region 6, magainop na kita, tubdob kita sa takna launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporter. Sa kinandan ako ang inyo sining aksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sang aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial? Balita ni Aksyon na Brian Morden. RT-PCR test salin sa origin nga plano dulaon sang probinsya. Apang pag-abot diri dapat magpa-swab test kag quarantine. Ay, pwede. Sige basta kung anong mga health protocols nga ginapatigayon sang gobyerno ta, tumanon ta ini, no? Kagiban pang mabalita karon dugay-dugay sa Kapitolyo Provincial, we have Aksyon na Brian Morden. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Art Ihopon. Mga drivers sang PUJ sa Bacolod ginatagan sang isa ka sinana nga ligwa sang Task Force Disiplina agod nga kayuhon ang ila nagkalaguba nga mga passenger barriers. Kagiban pang mabalita karon dugay-dugay sa Bacolod City Government Center, ato ni baloon we have Aksyon Art Ihopon. Sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa. Mga personal lang nagpatay sa isa ka ginaligar miyembro sang Ipugon Group sa Barangay Handumanan. Wala pa makilala, kapulisan hindi pa sigurado kung konektado ang biktima sa among grupo. Samtang sa balita naman sa Nokpo, sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Alvin Graba. Ini may kangtanan sa motor riding in tandem ho patay sa aksidente sa Banwa sang Kawayan. Kag isa pa ka miyembro sang NPA nagsungka man sa mga miyembro sang hubon sang militar dito sa Gihulngan, Negros Oriental. Samtang sa patrol nga balita ni Aksyon Alvin Graba, NPA nga nagasaludo sa napulo, NPA nagasaludo sa apat ka mga hangaway nga napatay sa enkwentro sa Gihulngan. May palayag ang mga miyembro sa NPA. Labi na sa Apolinario Gatmaitan Command sang NPA karon nga aga diri sa Aksyon no Radyo Bacolod. Kagiban pang mabalita gikan sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba sa diri lamang madugay. Samtang sa out of town naman nga mga balita, igabalita ni Aksyon no Roger Gotib sa syudad sang Canis. Kamatayon sa nga night kafgo nga ginlutang padayon pang investigasyon sang kapulisan. Kag sa Escalantilab Triangulo ng motibo nga ginatutukan sang kapulisan sa nasapon patay sa Yolanda Housing. Amo ni siya gurong kafgo to. Igabalita na ni Aksyon Roger Gotib sa dili ginamang barangay. Samtang sa balita naman sa
area sang La Carlota, gabalita ni aksyon na Percival Villamor, 38 anyos nga lalaki, dakop sang kapulisan, pagi sa drug buy-bust operations. Sa balita naman sa nasyonal ho, higabalita ni aksyon na Dinaboso, ini may kaangtanan sa Create Law, ginpermahan na ni Presidente Rodrigo Duterte. Kaga occupancy rate sang mga hotel sa Manila ho, nga ginhimo quarantine facilities, naglabot na sa 82%. Grabe no, 18% na lang ang wala pa ma-occupy, no? Ay, kabudlay. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, kag driman sa Region 6 sa syudad sa Bacolod, kag Negros Occidental. Balita, Banat, Bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:16 sa ngaton oras. Siging iban sinin nakachibog na kung wala pa paghimos na kay dugay-dugay tigirigma na. Tigpalanyaga na. Sige, daligid lang mga kaksyon kay mahinang kalaban. Inay-inayon talang ni kay kahinagid sang kalaban. Ha? O sige, ipadala lang ninyong mga mensahe ninyo kay tirahon tayo ng karon dugay-dugay sa aton sining Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Tirahon to na karon dugay-dugay pero i-like kag i-share ang aton sining program kay tinguan to na karon nga panbasahon man ang mga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa. Sa mga ka-aksyon ta via website sa www.aksonradiobacolod.com.ph. Ayos lang kamo dira. Sa mga YouTubers naton by Aksyon Radyo Bacolod, welcome na diri sa inyo sining panatuntunan. Daligid lang kaya rin ang resulta ho sa unang draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Sabado, March 27, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 3 kag 16. Liwat result 3 and 16. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon ta kay tirahon ta niya ng unang nga mga nag-like sa aton sining programa sa sining udto, no? Nag-like kag nag-share mga kaaksyon na mga mensahe nyo pagkarunan ta lang na. Mahinang kalaban na. Sige, mabasa tanay sa mga nag-like kag nag-share diri sa aton sining program mga kaaksyon, no? Okay, daligid lang kay ginas kanta pa. Para siguradong sigurado. Katsibog na kabudaba si kung wala pa pag chibog na, no? Sige, may lang pagpamati dira sa kay Suset Alunan, present na siya, no? Gapadiwal pa. Si Suset Alunan, may lang pagpamati Suset, no? Kay Bia Jonathan, salamat gid sir. Kay Merari Rilota, Rimar Beranio Lingoste, kay Dimiar K. April, Humalumina, present naman siya, kag Madam Virginia San Antonio Olpenda, kay Cherry Alimbo, kay Ems Abuso, Madam Ems, may lang pagpamati Madam Ems. Sa kay Christine Minies Villalobos, salamat gid Christine Minies Villalobos. Ayos, kantuan tadi sa piyak naman no. Kay Father Lito si Condes, may lang pagpamati fans. Ara siya ga-monitor. Si Marvin Rodriguez Tan, salamat gid sir, no? Esman Turina, kay Kimberly Navarro, kay Alfredo Ramos, Marlene Plotenia, and Maria Cresmi Lamasan Cloud, may lang pagpamati, no? Kay Hemswin Mides, salamat gid Hemswin
Mides, no? Kay Madam Elizabeth Malaka Gabala, thank you so much gid sa imo sining nga pamati man, no? Kay Dines Sotito, may lang nga pamati Dines. Kay Mili Alabanzas, may lang nga pamati Mili Alabanzas kag Maria Maylene Gonzales. Kay Tutski Lorente, good morning lang Tutski, no? And May Chael Sobrino, may lang nga pamati mi Chael Sobrino. Kay Inday Blaza, kay Early Flor de Lisa, no? Early Flor de Lisa. Kay Lilibeth Ninia, and Marites Sisona Gatoteo. May lang nga pamati Inday Marites, no? Kay Jolie Militado Patrimonio, Susan Garcia Ventura. Kay Jonard Teves Tabligan, Jenny Garde, and Jody Don. Kay Remias Flores, and Untoy Sagrada. May lang nga pamati Untoy, no? Kay Cutie Manigsasa Bordado. Kay Cutie Manigsasa Bordado. Manjorni ho, present naman kag Joy Maribong BI. Kay Liza Montecastro. Kay Mercy Mirasol Flores. And Francisca Puso Madirazo. Kay Jeneline Villasor. Jem Asdilio Banag. Kay Yern Grigas. And Imelda Hamilo Babuanga, Kap, may lang pamati, no? Kay Kapitan Imelda Hamilo Babuanga, dra sa Barangay 2, sining syudad San Bacolod. Sa kay Nieva Cantar, Melanie Rocaverte, kag Dante Baflor, sa kay Probilino Marquino, may lang pamati. Jigo Imelda, may lang pamati. Raymond Duba Lucton, Aquarius Maldita ako, may lang pamati. Krisha Blas, Cristina Aribalo, Maria Ko, kag Vicky Zamora Fuentes, daghan na gid sila, gadamo na silang gadamo, no? Kay Rinali Toricampo Ichare, Madam Rinali, may lang pamati, kag kay Mr. Dra, no? Kay Rinali Toricampo Ichare. Kag kay Mr. Dra, no? May lang pamati. Kay Rimar Hicano Haliasgo, may lang pamati. Rimar. Kay Migsienien, Bilyesa Magbanwa. Kay Ros Pilarmo Dolauta, may lang pamati sa inyo, no? Salamat gid mga sirs and ma'am sa inyo sining like kag nag-share sa aton sining programa. Ayos. Oh. Si Marivic Giconsilio, may lang pamati Inday Marivic Giconsilio. Kay Ruel Bayer, no? Ruel Bayer, may lang pamati man, no? Kay Rimar Biranyo Lingostera man, may lang pamati. Sige. Daligid lang ha. Standby mga kaaksyon, balikan ta sila dugay-dugay. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat Buliki. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat Buliki. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik na dali sa aton sining pangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time las 11:24 na nga oras 11:24 na mga kaaksyon. Sige sa mga kaaksyon ta dira, pwede ba lang nga maghube na may edad na? Pwede gid. Pwede gid. Walang problema. Kay
kinanglan ta mag DTX 500 capsule kita. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:26 sa aton oras ang unang hutong sa aton sining mga balitaan sa sining udto ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 permahana ni Pangulong Rodrigo Duterte para ini sa anong create law nga ginatawag. So ginpermahanan ni Presidente Rodrigo Duterte kag occupancy rate sa mga hotel sa Manila ginhimo nga quarantine facilities naglabot na sa 82%. Gamay na lang ka mga hotels dito sa Manila ang wala pa mga quarantine facilities mga kakso. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, kag ilabi na diri sa Region 6 sa Bacolod kag Negros Occidental. We have Aksyon Eden Abuso sa News Center. Alin sa pinakasako nga news center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang balita ni birthday girl. Nakapula sa subong adlaw pero sa Monday pa ning birthday ya. Monday pero pwede man kaabanse. Pwede man lang mapadala subong, pwede man buwas, pwede man sa Monday, no? We have Aksyon Eden Abuso sa News Center. Aksyon Eden, mayungod to. Thank you so much, Action Rex. Kaya sa tanan nga mga nag-advance greetings. Hindi ka mag-advance kay kalawan. So, on the day na lang. On the day na lang, Yes. Oo. Sa aton na nga balita national, ginpermahan na ni Presidente Rodrigo Duterte bilang isa kalayi ang Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises Act. Nasaad sa bag-ong ngalayi nga buhinan ang corporate income taxes kay incentives para mabuligan nga makarecover ang mga negosyante sa ila sinikaperdihan bangod man sang COVID-19 pandemic. Ginainganyo man sa among ngalayi ang mga dumuluong nga magpatukod sang negosyo sa Pilipinas. Ginvito man ni Duterte ang mga probisyon nga nagahatag sang poder sa Fiscal Incentives Review Board. Wala naman ginaprubahan sang presidente ang paghatag sang redundant incentives, automatic approval sang applications para sa tax incentives, kag nagalaom ini nga matapos ginhimo layi ang CREATE, magahatag ini sang oportunidad para liwat makabangon ang ekonomiya sang Pilipinas. Kabay pa nga sining pag perma na sang presidente makabangon gito ang Pilipinas. Aksyon Eden, Yes. hindi ilog-lahog na ni subong nga problema ya. Oo, babangon tayo, susulong tayo. Char lang. Sa iban pa nato na Action Rex nga balita national, halos nagakapuno na ang mga hotel quarantine facilities sa Metro Manila bangod sa pagsaka sang kaso sang COVID-19. Sunod kay Health Undersecretary Leopoldo Vega, ginakulang na sang isolation kag treatment facilities bangod padayon man nga nagaabot o kung nagapauli ang mga returning overseas Filipinos kag mga overseas Filipino workers. Sunod kay Vega, nagapangita ang gobyerno national sang facility sa Subic nga himuon bilang dugang man nga quarantine facilities.
Sa ato naman nga COVID-19 update sa bugos nga kalibutan, naglambot na sa 126,700,364 ang nagpositibo sa bugos nga kalibutan. Rason nga apang may ara na sang recoveries nga nakalambot sa 102,162,887 kag mayara sang 2,779,741 nga nagkalamatay. Sa bugos naman nga Pilipinas, naglambot na sa 702,856 na positibo sa COVID-19. Apang mayara na sang 580,689 nga naka-recover kag mayara sa 13,095 nga nagkalamatay. Sa bugos naman nga Negros Occidental, 8 ang panibago nga na record kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 7,188. Samtang 18 ang nagdugang sa syudad sa Bacolod nga nagdala sa kabilugan nga 5,982 apang mayara na gid lamang sang 169 ka-aktibo nga kaso. Wala man sa may na record nga napatay, rason nga napabilin ng death toll sa Bacolod sa 187, samtang mayara sang 3 ka panibagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 5,626. Sa Western Visayas, 73 ang panibagong nga kaso nga nagdala sa kabilugan nga 26,973 apang mayara na lamang sang 1,624 ka-aktibo nga kaso. 61 panibago man nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 24,564 kag 3 ang napatay sa bugos nga Western Visayas nga nagdala sa death toll nga 779. Mga balita kag update gikan sa News Center, Aksyon Ira Bauso. Una sa balita una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Eden Oboso. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Ang balita ni Aksyon Eden Oboso ng inyo na batian ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3Kabayunta ang create law nga ginatawag makahatag ni sang solusyon sa problema karon nga ginaangkon sang pungsod Pilipinas. Samakin mo na, no? Hindi basta-basta yung problema. So, bisan pa gani ni ang ayuda bla ni nga pangabay sang presidente kag si Senator Bongo ang nag-propose nga mag-provide sang madamo pang ayuda. Kinanglan ma-estudyohan nini kag kung may additional nga social amelioration for poor Filipinos, mas maayo gid ini nga bagay, no? Hindi mamalipod nga si Senator Christopher Lawrence Bongo ang yara sa kilid permi sang presidente. That is why ngang presidente nagpabutsyag kag naghingyo sa gobyerno sang pag-finance sa mga managers kag concerned agencies nga tun-an sang maayo ang propose nga provisions or additional financial assistance para sa mga pigadong Pilipino mga kaagsaon agi sa expanded social amelioration program. Namin mga klase sang proposal, no? So, dapat ang National Economic Development Authority o NEDA ang magpabutsyag sirikon ano gid ang tinutuyo sang sining kausa kay diri mga 3.2 million or 23% ka mga population sa Metro Manila palang lahat ang naga-eksperyensya sang tuman na nga kapinot sang ginhawa nila, no? Kapinot gida. Kay ti daw kabudlay gid, no? Daw kabudlay gid sang sitwasyon didto mga kakso na makin mo to mga 82% na lang sang mga quarantine facilities ang nalabutan na, no? Ti amakin mo na, no? Grabe nga epekto sang COVID-19. So ginahingyo karon
diri nga mayara sang adverse effect or sa employment kag livelihood kinanglanon gid sang mga sektor sa pungsod mga kaaksyon, no? Tiya mo nang hatagan instruction si Secretary Carlos Dominguez III kag Secretary Wendell Abisado nga pangitaan sang pundo kag ati tunan gid sa Mayo ang ining bagay suno kay Senador Bongo mga kaaksyon. Ay puwerte. Binuligay na lang nga binuligay para sa katibawasan sang halos kalabanan naton nga mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan kami si Aksyon Alvin Graba sa patrol. Ini may kang tanan sa NPA ho. Nagasaludo sa napulo ka mga hangaway nga napatay sa inkwentro sa syudad sang Giulngan, Negros Oriental. Nakaligad nga inadlaw yadto. Kagiban pang mga balita, we have Aksyon Alvin Graba sa patrol. Sa detalye, Aksyon Alvin. Aksyon Rex sa ginadumdum kag ginasaluduhan sang mga katapo sang New People's Army diri sa Negros Occidental ining pagkabaganihan sang napulo ka mga hangaway sa idalom sang Leonardo Panaligan Command nga napatay sa enkwentro tinalikdan nga Marso 23 dito sa Gihulngan Action Rex. Sunod diri kay ka Juanito Magbanwa ang spokesperson sang Apolinario Gatmaytan Command sang ang Regional Operations Command man diri sa New People's Army sa Negros Island. Sunod sa iya ining mga nagkalamatay Action Rex amo sanday ka Troy, ka Pido, ka Diego, ka Iron, ka Bong, ka June, ka Jonas, ka Mighty, kagining duha Action Rex nga uli nga mo si ka Jack kag si ka JK. Mga lalaki ni tanan? Mga lalaki ni tanan Action Rex ang mga pangalan diri mo. Why mga ngalan na nga complete kag address kung taga din na sila? Wala Action Rex mo lang ni ang pero nag-claim na ni isang pamilya? Wala pa man Action Rex ang pag-claim sa ila, no? Nawas, so diri kay ka Juanito Magbanwa ining mga napulo no nagdalamatay nagapakita isang hila kuno ka isog. Sino to si Ka Alvin? Ano tong ganitong kwanto? Sino ganitong mga ngalan nila? Ka ano to? Si Ka Troy. Oh, Ka Troy. Si Ka Pido. Si Ka Pido. Ka Diego. Ka Diego mo rin katatlo? Oo, si katatlo, si Ka Diego. Oo. Oo, tapos si Ka Iron. Ka Iron? Tigaligi, si Ka Iron. amo gid ning hindi maniguro mga ngalan nila, no? Oo. Di sa mga pamilya nga way pa magka-claim sang himata nila, ni paano nila mabalaan man? Oo, base man may mga kakilala man diri nga ginislan ba na mga pangalan o amo ring gamit ko sa NPA ha. Ka Nixon, Ka Nixon, si Ka John. O may araman Action Rex si Ka Jonas. Ka Jonas? Mighty. O si Mighty? pangalan pa ni. Oo, Mighty naming brand ko, no? Ka Jack kag si Ka JK. Now, ining napulo Action Rex nga nagkalamatay, sunod sa iya, nagpakita gid no sang kaisog kag wala sang pagduha-duha. Taga di ni man? Ining mga nagkalamatay Action Rex, why man gani ginmensionar diri ni Ka Juanito. Dapat may address man lang tani na kay para man as pamilya nila mo. Nan, amo na Action Rex, no? Dapat may address gid para makuha, maklaim sang pamilya, sang mga nagkalamatay nga rin nga mga katapos sang NPA. Kaluoy man sila kay may ari min sila nga ginakilala nga kinaiya kag ti may ara man na sila ihibalo ti bisan pano kag kun amo nang na abtan nila dapat tatagan na sila sang kwan sang mayong nga lubong bla. Oo, kay upon man nila Action Rex. Kasi kung na-claim na ni isang pamilya, ni way pa man i-check ka ni B kung sa katapo. I-check na sa katapo ang Philippine Army kay daw wala man mabalaning nagbisita man to si Subihana sa Isabela sa 62nd. Ginparada man tong mga nakabutang sa ano to, ang mga patay blatong kag ting mga armas
Di ang mga pataya, dapat na paibalo na ng pamilya, ho? Para matagaan siyang formal man nga lubong. Oo, eh. Oo, ang Ano mo na yan, kaya mo na yan, ilag kinaiyaw, ay tanami mo, kundi paibalo lang sa pamilya, nga concern, kag buligan ng pamilya sa gobyerno, para maglapit na lang sila sa gobyerno, eh. Ay, correct action na Rex, no? Muna ang dapat gid para makuha tagid ang full names diri. Tingnan taman nga magpakig-angot ta. Kaya anong palayag ni Ka? Ang palayag niya diri, kondiri mo, magasaludo sila, magaserbi ini nga inspirasyon sa ilang mga kaupod. Ang asang kamatayon sining napulo ka mga persona. At sunugan ni siya, una nga napatay sa gabi, 8. Pagkaaga na aksyon na Rex, upon the following day, may duha pa gid napatay, pero suro sa iya, ini mga nagkalamatay ni, actually, buhi pa ni sila. Ang natabo lang ugaling, ini si Ka JK, nag-tiner sa isa ka upod Manila, kung tiner sa isa ka balay, pero Ining isa ang naulihi nga duwa? Ining naulihi nga duha, si Ka JK, buhi pa ni, pero pilason. Ang natabo sa aligasyon, naging kuha nila, kagindala sa ibang lugar, partikular sa sitio Lower Gusa. Sino nagkuha? Ini si Ka JK. Sino nagdala ni sila? Ang mga katapo ng Philippine Army. Sunod sa aligasyon, kag dito Action Rex, kumubuhi pa, gintiro, patay Action na Rex. Gintiro, ginpatay pa? Oo, gintiro na, ginpatay pa. Inabay sa aligasyon sa NPA, ha? Kini sa aligasyon sa New People's Army Action Rex. Daw kalaway man ang buhi pa, patsyon mo pa. Oo, kag sulugan ni sa iya, naka-violor Action na Rex ang ginahimo. Galing di aligasyon magyapon sa NPA. Aligasyon man nila. Although, gina-insister niya, violation ini sa Geneva Convention. Pati violation gini? Oo, kaya ito, makon mo na, hindi ka na makabato pa. Gintiro ka pa, pag napatay. Reaction Rex, ha, ang pahayag. Exclusive na? Exclusive Action Rex. Nanawag na di sa aton siya, no? Oo, nanawag na siya diri sa aton, no? Kag that is why nga hindi taman na sila mabaliwala nga, hindi ka mo magsabat di, kinanglanon taman na mo. Oo, kaya... Mayo gani nga nagtawag na di silang magsabat. Correct, Action na Rex. In fact, duha ka mga issues ang iya sa nga ginapalayag kagina. Ang ato ba lang nagalaptang nga mga posters? Atong kahapon nga report Action Brian to? Yes, sir. Sa Don Salvador kag iban pang mga banwa sa Central Negros. Sino nang interview mo? Siya man, na-interview ko man, kayo nanawag man siya. Sino? Action Rex. Si Ka Juanito Magbanwa. Si Ka Juanito Magbanwa sang LPC? Leonardo Panaligan Kuman. Correct, Action na Rex. So, sa aton sila nga eksklusibong interview Action Rex, very una niya ginpalayag. Kung mabatihan sa iban, kinopyahan na? Kinopyahan. Of course, kinopyahan. Tagalog na kay Quaresma na dugay-dugay, wala kaga malandong man bala. Oo, no, lapit magaling sa Lunes na Action Rex. O sige, pamatihan ta si Ka Juanito Magbanwa. Ang una nga pahayag ni Ka Juanito Magbanwa. Hatag kami sang mataas nga pagsaludo sa mga kaupod nga nagkalamatay sa BPM nga raid, no? Sang kuana sa composite nga pag-raid sang 62nd IB 16th Scout Ranger Battalion Company, 33rd Reconnaissance Corps. Amo nang nag-raid sa ila. Sa ila estimate mga sobra ko ng mga 5 kapitakon. Tapos sa sinayang kwentro, kung didegi sa kwentro, 8 nang napatay yung mga kaupod, na-recover na sang kaway. Pagkaaga sang 24 sa may sitio Gusa, no? Sa katambis na nga mga lugar, may duwa na nakakaupod nga nakadangop bala sa sa balay sang masa. Natakpan na sang mga kaway. Ang natabo sila, pagkatapos dinakop nila, dinala nila sa distansya sa balay, kagin pagtiro, pamatay nila, ito kakaupod. Amo na nga pagkaaga 24,
report sila nga pulo ng ilang napatay. Kaya ang ining pagpatay sang duwa, no, mo ginakondinar ni sang Apolinario gat Maitan Command nga, ang duwa ka kaupo ng ilang status, horse de combat sila nga panahon. Mutambalon sila, ang horse de combat, wala sila sang kapasidad nga magbato. Kaya nga, wala sila armas, ikaduha, pilason sila. Sa lahis ng gira, hindi dapat nga patyon ang sinuman ng mga armado para sa status ng horse de combat. Aksyon na Rex sa kabahin ginamang sa pahayag diri ni Ka Juanito Magbanwa. Kung madumduman mo aksyon na Rex sa mga pictures nga gin-post sang makitaan dara sa area sang Salvador Benedicto kaga iban pang lugar sa probinsya sang Negros Occidental, and that includes sa siyudad sang Bacolod, sa diin sa aligasyon nga may nakabutang nga mga posters nga wala nagasuporta na sa rebelding New People's Army Action na Rex. Sunod diri kay Ka Juanito Magbanwa sa iya sini nga pahayag nga ginpatuto ini sunod sa aligasyon again ni Magbanwa, base man ini sa iya nabatian nga si Colonel Michael Samson kag si Colonel Louis Acona Romy Palge ang nagasiling ini kahimuan sang mga New People's Army, pero sa depensa ni Magbanwa sunod sa iya paano na namon mahimo kung nga mo niya kaugalingon gubaon man ni namon hindi man niya pwede. May rason man ang inpiing ate kung sila kwando pareho lang naging guba nila to ang ila kaugalingon nga papel mo. Oo. May mga grupo ginayang kakig sa NPA or may gut-gut sa NPA nga mo nang maniobra sinasang mga pangalan na. Correct, aksyon na Rex, that is why sa iya sining reaksyon na hindi ang may kahimuan gid niya ang mga militar, especially Philippine Army kag Philippine National Police. So bumirang sa mga katapo abi sa PNP kag AFP ang ining nakitaan karon sa mga dalanon sa ibang lugar, especially along the National Highway. Ari ang pahayag again exclusive sa Action Radio si Ka Juanito Magbanwa. Monitor man namo no ng mga placards na may mga sulat nga kontra sa CPP NPA. Ito hindi lang na sa Salvador Benedicto sa Bacolod, kundi halos na sa mga kabanwahanan sa Negros Occidental Oriental. Ang balita pa rin namon, halos daw nationwide ang ilang ang ilang pa-operate sa sila nga pagpamutang sa mga placards. Tapos, kagabi na mabatihan ko man ng mga pahayag sa ni Samson, ni Palgi, no? Ang isa lang dahil ang ginapamangga nila, bali, revolutionary tactics ko na inasan ng NPA. Pero ina mga pagpasibangon na sa nakabinuang, no? Hindi na kami maghimo, no? Particular sa CPP, hindi na maghimo sa mga muna nga magsulat sa mga sako kag ipasabit tira kay pabasa sa tao nga nagakondenar man lang sa amon, no? Gani klaro na, no? Hindi na hindi kayo mo alam mismo sa militar. Aksyon na Rex sa kabahin gidlamang sa pahayag ni galing tay ko ng militar kag pulis magkuton mo ay man sila kay mo ipatuto man nila sa NPA kung ang NPA man pamatian ta ginapatuto man nila sa kogalingon nga sitwasyon sa estado bla sa militar. Correct, aksyon na Rex sa bahala na lang pumuluyo sa pagbinag-binag siniya. Oo, amo na yung balgagina. Basta importante nga way lang kamrasanay bla. Puro Pinoy man lang tamo. Oo, wala lang kamrasanay, kung pwede lang gani lamano. Oo. Oo, lamano at lamano. Lamano way lang kamrasanay, way lang patupanay Nan. Aksyon na Rex para naman sa mga kauturan naton nagapamangkot bala may mga biyahe pa. This coming Holy Week, especially sa mga importante man na.
Yes, Action Rex nakapagig-angot Especially sa Webes kag Biyernes. Yes, Action Rex. Amo na ang ginpa-priority man naton kay kagina. Nag-text kita kagina, kag pabalo kita kagina kay Commander, akon kay Captain Lodovico Librilla. Anggot sa pinaka-latest, batin pala may latest Action Rex na ginpasa na sa ila sining opisina in relation ba sa cancellation. So sa iya, Holy Week Action Rex Monday to Thursday, may posibilidad nga regular ang biyahe pero sa Good Friday, Biyernes Santo, inina Action Rex may iba na ka mga barko and at the same time roll on and roll off vessel. Action Rex kag iban pa. Ting report to kapon daw masigi sila biyahe ya. Yes, Action Rex. Actually, ang ilang biyahe nila, on-top biyahe sila posible sa Friday. Friday afternoon na. Good Friday na. Umpisa, Biyernes gid Action Rex. Okay. Oo, umpisa gid sa Pero pag Sabado, Biyernes. balik naman sila. Yes, Sabado, balik naman sila Action Rex and until further notice. Sa San Carlos, wala biyahe. Ang ila sining roll on and roll off vessel, ang Sa Asnar, Dinto? sa San Carlos City. Okay. Going sa Cebu. Ang Escalante kag ang Escalante Action Rex wala pa balo. Kag iban pa Action Rex Ang Escalante pa Toledo ne? Escalante to Tabuilan. Tabuilan. Oo, wala pa Kaya ang sila San Carlos to Toledo niya, no? Una, nagpabalo ng sa San Carlos to Toledo, Biyernes Santo, wala sila biyahe, Action Rex. And diri naman, sa siyudad sa Bacolod, particular, sa Bradco Porta area, wala pa so far sa karon nakabaton ang mga katapo sa Philippine Coast Guard as to sa ila sining Action Rex, as to sa ila sining pag-untat sang biyahe. Pero kalabanan kung nagakatabo, sunod sa iya, Biyernes Santo man Action Rex. Pero wala pa sa sininga tiniyon. Ari ang pahayag ni Captain Lodovico Librilla. Tapos sa San Carlos, ang paskat at saka ang paskat isa na pag-trip sa sir. Tapos ang shipping sa wala biyahe. Wala biyahe. Pero ang Escalante, Pascal Escalante, tsaka sa tayo sila ay wala mga Escalante na kung may biyahe sila wala. Pero nakikita mo Escalante sa tayo sa Russian. Action Rex na kabahin kita ng siyang pahayag diri ni Captain Lodovico Librilla. Basi dugay-dugay Action Rex sa may ginakantuan man ang patrol in relation diri sa isa ka operation sa mga kapulisan, no? Sa idalom sa police station number 10. Basi mabalik man naton dugay-dugay. Sige. Basi karon dugay-dugay signali lang ko. Yes, Action Rex rekta sa patrol with Action Papang Dixon Tahom. Ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Action Radio Philippine Standard Time. Las 11:53 ang aton oras. Sa mga ka-action ta dira, gusto mo puti? Gusto
4 ng atong oras, standby sa report ni Action Art Tayhupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Isa man ni kama yung hilikotono ni Mayor Raymond Tungsono. Nagsugod na siya sa pagpanagtag sa mga cake, kag mga food packs para sa mga senior citizens bilang gift sa mga kaadlawan nila. May maning programa ni Mayor Raymond Tungson sang syudad sang Himamaylan. Kay bisan paano ma-adapt ni sing iban nga mga opisyal man sa mga banwa. Ambot ko may mga banwa man di kag syudad sa probinsya, kung na-adapt man nila ining ginahimo sang alkalde sang syudad sang Himamaylan. Gin panagtagan niya subungaga sang cake kag mga food packs sa mga senior citizens. So, kanami, no? Sige. Kantuan tanang balita ni Action Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Mga drivers sang PUJ sa Bacolod ginatagan sang isa ka semana nga ligwa sang Task Force Disiplina agod nga kayuhon ang ila nagkalaguba nga mga passengers barriers. Nagiban pang mabalita sa Bacolod City Government Center. Yari ang report. We have Action Art Tayhupon. Action Art. Action Rex, antes kuguro kantuan nga parte sa barrier nila sa mga salakyan. Kay after nga nag-post kay na si Councilor Cindy Rojas balasang pagka-positive sang iya technical staff actually. Head ni sang iyang office. May-ari kita interview siya Action Rex kung paano ini possibly na-acquire sang iya tao nga si Robert Jan Torres. Now, gin-post sa kay Councilor Rojas sa iya Facebook page. Ako di pa ibalo sa Pumuruyo. Kag kapin pagin ang mga close contact ni Torres, ni Robert Jan Torres. Agun ma-aware sila nung nga nag-positive ini siya sa RT-PCR test o consult test. Si Robert Torres, sunod rin kay Councilor Rojas, kundi siya ng chairman sa Committee on Returning Residents. Ang iya technical assistant o kung ang head sa technical staff yung si Robert Torres, kung why sa mag-abot kili Action Rex kag sulugaton sa airport, ara ginada kadadlaw sa iya sining office. Now, kung may mag-alabot ng mga returning residents dito sa airport, nagakadto gini si Mr. Robert Torres. Now, prior pa man siyang swab test niya, nagligan nga adlaw, galit nagpatyag na niya sang symptoms, nagaubo siya, nga daw hindi mayo kondisyon sa lawas niya. Now, dito nag-decide si Councilor Cindy Rojas, ginadvisean niya si Robert, sila niya pa-swab test ka, kay basi kung na-expose ka bala, kay tiyato ka sa airport to. And isa pa rin ginadaw rin ni Councilor Cindy Rojas, kaya kung di nag-positive si Dr. Sipa Gerhard Kailian, sila nag-inuptanay permis airport to. Sila tinuptanay, magsugat. Di sila nga may tendency may direct contact sila iya, kanya exposure man sa taga-province, gitim, nga nagasugat man sa ngila sini returning residents nga nag-aabot sa airport. Now, bagon si Action Rex, tanan nga staff ni Councilor Cindy Rojas, ang natalan na ng ipa-swab test, kung hindi Monday, sila niya, kaya daw, hindi may August ng weekend, pero quarantine na sila sa mong sila puluyan. Ipa-swab test din sila, kag sirado ang iya sila office, starting on Monday. Holy Week naman mo. Pero sila niya, titikuan din although why pa man siyang symptoms sa magkauptanan niya, sigurado may direct contact niya kay Robert Torres, kay dira sila inuptanay sa office niya every day. Ari pa yun lang, para at least makasaysay si Councilor Cindy Rojas angot sa sining daw hindi mayong balita nga sa din ng staff ang nag-positive sa COVID-19. Si Robert Torres, ang amo na siya ang akon right hand nag-positive siya kagapon. So bali, paano ni ma'am nga na-kwan siya na prior siyang pag-discover ni siya? May mga symptoms siya o nano? Yeah, actually, 3 days na siya nag-aupo, kag nag-sipon, no? So, sang Thursday night, when I was talking to him, doon napatian ko, bala kayo ka lain sa tingog ya. Amuto nagmuno siya sa akon, nga nag-aupo siya kuno kag sipon. Tamba ko, anong klase nga ubo, hambalya do kakatol, kuno ang tutunlan. So, hamba ko, the next day, pa-swab ka na dayon sa CHO. Kaya hamba ko, may mga upod ka da sa opisina.
So amo to pagka Friday morning, nagtawag ko liwat siya, hamba niya basi hindi naman na siya kuno magpaswab kito, okay naman matchag ya. So hamba ko hindi Bert, paswab ka gid siya. Hamba ko para lang gid ya to be sure. So amo to pagka Friday night nagwa na result ya, positive gid. So most likely, di niya ni ma'am na-acquire. Paano siya na Most likely ang amon nga suspetsyo na latnan siya sa PIMT sang province because upod na da sila sa airport sugat. Ang mga staff bala ni Doc Sefard sa province, di bala may tatlo siya or duha nga nag-positive man. Di upod na da sila sugat. I mean, you know, for almost a year of the night na sila sugat and everything. Di siguro before mag-abot ang mga pasahero kung kisa naga-coffee sila or pamahaw or amo na. Siguro I'm sure siguro na transmit ko ang virus. Okay. So, may contact tracing na sa mga upod ni Sir Robert? Yes, so for now, ang sa office ko, gin-close off ko akong office anay. And tanan ko nga staff under quarantine gid. Iswab ni sila I think Monday or Tuesday. Then from there, di mabalaan ta kung may nag-positive sila or may nalatnan. Okay. And then, wagin pa mo to post ko sa Facebook kaya I want to know or I want to let the people know nga kung sino man nakakam across kay Robert sa sininga week. They should quarantine themselves and then watch out for any COVID-like symptoms. Okay. So next person sa nga palayan ni Councilor Cindy Rojas. Now siya, although nga ti right-handed ni Mr. Robert Torres, wala sila yan nagkakita na personally o close contact sa isa na semana na kay Way nagkapadulong dito sa office niya si Councilor Cindy Rojas. Although may mga documents kagindala sa iya sininga puluyan pero sa iya ti gina-process pa man antes niya basahon kag kung may tilamahan gid man pero maobligar siya no kag tinguhan niya nga magpabilin sa ila puluyan. Now until such time nga ti daw way nagid siya nga problema parte sa COVID-19. Now, ang panugyan na gani sini sa tanong ng mga nakakilala o kung nagkapadulong sa office niya, kung may mo coordinated sa mga authorities, agad nga, at least make sure na lang no, nga ang ini sila, why malatnan, matapikan. Para piho na gid lang Amugin mao para kapatag kumpiyansa. Sali ka pagkakumpiyansa na iya subunga, ugid. Pag natapos Action Rex, ang mga nag-process, nag-coordinate sa ISPAS pala na work from home mga staff ya, sige nagyapon ang ilang trabaho to accommodate sa magkinanglanon nga requirements sa nag-travel pauli diri sa Metro Bacolod. Now, sa iluhan ko lang very quickly ang balita kay kundi ang pag-spike sa cases sa Bacolod City, amo ni siya ang isa man sa ginpatutukan sa naton na syudad, especially sa task force disiplina. Now, ang isa karon nga ginakonsentrahan o kung ginatutukan nila magluwas abi sa mga kalanan kag ang public places nga masamig ginasayuhan sa nga publiko. Ang isa man nga ginatutukan sa nga task force disiplina amo ni mga dipasahe or public utility jeepneys kag tanan nga mga nagakarga sa pasahero Action Rex which was required, especially PUG, na magbutang sa barrier. Kay actually, hindi na niyang initiative sa task force disiplina, kundi damo ang nagpadala sa complaint sa Bacolod Emergency Operations Center, kag damo man sa nabaton nga reklamo ang task force disiplina. Nga pila ka mga ruta di sa Bacolod, way na ginagasapak sa mga barrier sa ilang mga salakyan. Magluwas nga higko, ang iba nagkalatastas na, nagkalaguma na. Amo nang reason nga kon kaisa at tiwai na siyang social distancing kag nagaginutok ng pasahero sa Jeep Action Rex. Sino may gin-provide man tong barriers tong kuwan sang LTO to? Away labo to ya ang iapyo sa angkas sa motor. Ini plastic. Ang plastic bla to nagligad lang si Mana to. Nga day Jigo malakal ganito nagbaton day Madam Elizabeth Katalbas. Sa ila na ng mga members, pero may aragid yung mga iban nga mga jet. Nga tiway na yan kuno porte kalago naging kuno sa barrier mo. Hindi ka malatnan sa virus, pero kay ko naging bala. Kan iban nagkalatas-tas na kung pawala man ang iban nga daan nga mga tagiya mo.
Oo, tingamakon mo ko ng sumek siyang reklamo nga nabato ni Mr. Wilfredo Jolingo. May harap pa sa iro. Yan kung anong kadasigon kag travel sang iya sining jeep. Amo mga pakdol sa plastic sa lawas siya. Isa may go pang nawok niya. Kay, why na yan nabitas? Why ga-alangot? Why nag-alangot? Kaya ang ginimo din nila, ginpaglambatan nila, ina ko nag-set up sila sa lugar nga dito nila ginpag-check ini nga masalakyan. Gin-advise ng driver nga dapat i-settle nila na dito na starang ina 1 week ang ginatag na allowance, and after which kung sige gyapon nga why nila ini ginatuman diri na sila magpatigayon sa operation kag mag-issue sang citation ticket. Kung ang regular nila nga operation sa Bacolod City, no problem, so iya sa kay Jolingo bagod nga sige-sige ang ila pagtiyog infraction nga simana namo sila sa ginisuhan sang citation ticket. Yaring palayag ni Wilfredo Jolingo, ang action officer sa Task Force Disiplina. Amon nga gikonsentritan man no ining mga kalan-an bala nga mga gasel pagkaon nga mga tindira nga wala ga Christmas kun wala sila sok-sok Christmas ginaisuan gid sila sa mga citation ticket nga gina-check up namon sa mga barriers kay usually ang mga barriers action at guba. Oo. Sa solution ni passenger wala na siyang physical distancing kay ang tatlo ka plastic nila wasak takigko pa. Sige nangatagan sila namon warning ang mga putatay-tay tangob kay kanamo sa reklamo nga ang ilang mga barriers nga plastic guba nagkamahigko. Isama na sa amon nga kampanyahan sa sining week ang mga driver ng mga road trip nga makita namon ang barriers guba. Okay. So, kung after sa warning... sa nga palayag ni Mr. Wilfredo Jolingo. Palihog ta check dira kay may reported nga damo kuno ginselt off nga mga balay to sa barangay Filisao sa Purok Paho. I-check ko lang nagkaroon kay City Adenman kay ang interview ta kay Gonzales nagligat yun takuling 4 na itong balay ginselt off. Sa takuling to ya. Takuling. Kahapon or nagligad nga daw. Subong ko no to, ginselt off naman itong Purok Paho, barangay Filisa. May tendency ni kay bisan kay Robert Torres ni ang balay niya sa Estefania sigurado nga lugar ta may mga balay maniguro magamuna siya. I-check na karon sa CHO. Sige. Sa team ni Mr. Pinida kung di na ba areas ni ang mayara ginpatuman nga sold off kag pinaka-latest nga record nila as to sa cases ng COVID-19. Para sa Action BBB program, balita gikan sa Bacolod City Hall, ang ka-aksyon nyo, aksyon at tayhukon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Artay Hupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:07 ng aton oras. Sige, pagkarunan na kay gina-check pa ni Aksyon Art ang mga ibang pang mga detalye. Parte sining mga lugar ba lang ginselt opo diri sa Bacolod bangod man sa pagdamo sang sining COVID-19 positive mga kaaksyon, no? Di 18 nga kahapon nagligad 19, kahapon 18, ay nag-37 na ang karon nga adlaw base pa man lang mag-zero, pero hindi giduro ma-zero gid. Kabay lang. Gantuhan na ng balita ni Aksyon na Brian Morden sa Kapitolyo Provincial. Ini may kangtanan sa RT-PCR test halin sa origin plano nga dulaon sang probinsya apang pagabot diri dapat magpa-swab test kag quarantine mga kaaksyon. O kagiban pang mabalita sa Kapitolyo, we have Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Kapitolyo. Sa detalye sining balita Aksyon Brian. Action Rex, mga sining nagasaka man nga nabiro sang COVID-19 diri sa probinsya sang Negros Occidental. Nagaplano karon ang provincial government nga naghimo sang isa ka sulat address dito iya sa National IATF Action Rex sa paghingyo nga kuntani pwedeng wala na lang some testing matbo at travelers dito halin sa Manila abi o kung Cebu man and pagpuli nila diri sa Negros Occidental ang Negros Occidental ang mga swab test sining mga travelers naton Action Rex
Kay iniman ang nahinumduman nilang solusyon sa tong 8 nga nagkaladakpan Action Rex nga ang ilang RT-PCR test nga gin present pag-abot nila diri sa probinsya sang Negros Occidental, mga piki ato tanan-tanan kag lunsay gin pamakal kag 900 ang kada papel Action Rex. So, sunod kay Diaz, isa man ina sa bowling man sa mga travelers nga hindi sila madakan sang gasto kay ti mag-swab test ka dito ya sa Metro Manila. Action Rex sa pinakadubo, 4,500 mo inang magpa-swab test ka mismo. So, bangod nga medyo pulupigado man ang mga travelers ang ginhimo nila, magpa-obra, magmakalo sang RT-PCR test result nga 900 pesos gid lamang pero fake ang ini nga pag-abot nila sa Negros Occidental. So no, Attorney Rayfrando Diaz II, ang provincial administrator, kung pwede, way na lang dito, pag-abot diri, i-swab test ini sila, i-quarantine sila, kung pila ka days abi ang tiner nila dira sa quarantine facility, at least magpauli nila sila puloy-an, siguradong negative gid sila Action Rex kag sulhay ang ila sininga huna-huna. Isa pa gid diri nga makabulig sa campus na wala sila may magasto misiko sa swab test kay sa Occidental, libre hon isang probinsya. Libre ang swab test, libre ang quarantine, libre ang pagkaon, libre ang nurse, libre pati gwardiya sa ila sining tulugan, libre pa sa COVID-19 kung mag-negative sila sa result Action Rex. So amuning ilang subong nga plano sa maabot sila nga mga inadlaw, mapadala sila sulat dito sa National IATF para ma-address ang fake nga pagpresentar sa RT-PCR test. Kag mahagan-hagan man ang pagsaka sang numero sang COVID-19 sa probinsya sang Negros Occidental. Ari si Diaz ang otesini. Grabe ka siya. At hindi na pumasta pa ang malo sa kabangal. Sige, sa trabaho. Follow up on tayo na. Kaya po, tigitanawagan kita sa ila, basi pamalangan ng Hindi forward lang ka dali Action Rex, hindi po maproteksyonan kita. So, ang sinalang tayo siya, proteksyon di ba? Di ba letting in people na wala sang screening process. We leave ourselves wala nga daw defenseless. Nakawala na po sa aton bawas. Kung LGUs daw, wala dito sa may mahimo para mag-detect. So, wala na, doon na mga LGU. So, I think ang una kami always towards requesting okay, express ka mo, pero hindi na kami PCR. But, mandatory naman ang testing and quarantine. Mas malayo pa na sa mga passengers, travelers. Ang portion Action Rex sa palayag ni Diaz angot sining plano sa masunod nga mga inadlaw. Din follow up naman ang sitwasyon karon sang Teresita Halando ni Provincial Hospital sa Sansang Silay. Kundi sara sila anay or nagpaiway sa pag-aton sa mga ang pediatrician malang to nila to pero why gid sila gabaton pasyente Action Rex magluwas gid lamang sa emergency gid lang mga kaso sang balatian. So ginabaton malang pero sildam katama. So subong do pila ka days na, do 3 days na Action Rex. Sa mabot nga Lunes, hindi pa sigurado nga mabukas pa gid sila kay Lunes pa ang swabbing nga himuon nila kay ginamonitor pa subong ang mga naka-close contact sa tong isa ka doktor assigned sa PIDYA dira nga nag-positibo sa COVID-19. So mang swabbing pa sila sa Lunes sa mga tawo nga may ara abisang posible gid nga may close contact lapit kay doktor abi nakaupod sila nga sitwasyon. So ma-announce lang ang provincial hospital kung saan na pwede. Pero nagapangamuyo sila nga kung tani lang wala gid sang may nalatnan atong doktor nga iban pa gid mga staff dira sa
Provincial Hospital. Pero as per today, sa namangkot kita kay Attorney Reynaldo Diaz II, so far ato mga naka-close contact siya nagpa-reserve man nga tinaka-off na sila daw maayo malangit ang sitwasyon nila sa sini nga mga opinion. Gin-update naman si Dr. Zipard Kailian, nag-jag-jag to siya kay na according kay Diaz sa Kwan, sa Mambukal, kay dito sila nag-isolate action Rex. So, nagpabalik-balik sa normal ilang sitwasyon. Ang Kapitolyo Provincial uman sa Lunes ang sitwasyon nga mangin maayo na sa mga masunod nga mga inadlaw matapos nga nagpalasitive dinaman nga mga staff sa nasambit nga area. Ang reply ta karon ng tingog si Diaz Liwat sa ibang pangabalita gikan Kapitolyo Provincial. Balita sa Kapitolyo, Acton Brian Morgan nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:15 ng aton oras. Sa Banwasang Binalbagan, may reported nga shooting incident. Wala lamang madugay. I-check tala na karon dugay-dugay, no? Parang bisan paano mahibaloan ta. Nano naman ining panibag-o nga shooting incident. Reported shooting incident sa Banwasang Binalbagan. Report! Katuan tayo si Aksyon Alvin Graba, parte sa sining drug operations dira sa area sang Barangay Handumanan, sining syudad sang Bacolod, no? Abot kon ano kadamo ning recovery sang aton sining mga otoridad sa sining drugs, no? We have Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Oh, why pa? Report! Naligid lang kay gina-check ang linya ni Aksyon Alvin Graba direkta sa area sang Handumanan, sining mga tinion Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:17 ang aton oras diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB, no? Sa mga ka-aksyon tamay tisianay kulang balang imo sining lawas sang Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin? Aksyon Rex arestado ining isa ka tricycle driver sa basta operation diri sa area sang Barangay Handumanan
wala kang madugay no nga nadakpan ini isang grupo mismo ni Police Captain Armelin Vargas. Subong sini aksyon na rek si Ma'am Armelin Vargas available naman. Ma'am, paano ninyo na bingo ining subject? Kung sino aming nadakpan ta, ma'am? Bali ang ato nga suspitsado amo si Julius Ramos, 21 edad, taga-driman sa Barangay Handumanan. Hindi siya nagabiyahe sang tricycle. Mga isa naman ni Kasimana amo na sunod-sunod sa iya no, para kay siya amo target sa amo na bypass operation. Pagkatigayon, given na sininga aga. Oo. Ma'am, anong kategory si ni Ramos, ma'am? Bali si Julius ara sa aton nga street level, isa siya ka street level individual. Ma'am, tricycle driver, ano ni magluwas nga nag-drive sa tricycle, na sideline pa siya, baligya siya po? Bali, sa amo na nga mga pag-imbestigar kapag sunod-sunod sa iya, no, naga-distribute man siya sa mga kaupod niya man nga driver, kasi ng pangbato ko sa ila nga pulaw-pulaw. Mag-grave action Rex, no? Pangbato-bato sa pulaw, Oo. Madrugs ka lang para magpulaw ka? Do tinuntong ubra ng ila na? Oo, gani man. So, magpulaw ka pa tapos madroga kay mo ya? Isa pa na action na Rex, buting ganon. Basin ba lang, I don't know kung posible, basin may mo ni kabayo, or posible action na Rex, may mga tao pa rin siya nga siyang gabakal, kagihatag, panagtag. Mamamo ning ginay mo, mga panagtag pa niya sang iban nga mga suspected siya. Bukay may tricycle siya. Nagabaligya gid siya sang ginagamlian na droga. Sa kapila naman, sunod-sunod na siya namon. Kag kapila naman siya namon na tagayunan nga nabaklan gid siya namon. Mga 21 years old, pero dan tawag lang gini mo niya, baba niyang kabalik niya. Kani mo na kanugon no, kahit nang wala ba na naintindihan nga sa gagmay lang siguro ka namiyan sa pamatsago nila, kung sa gamay man yung kwarta nga ganar, na ibaylogid nila ang mga tinuig. Kasi ang ilang kabuhi, 21 years old, sila sa katuig na matinir sa bisuhan, kanugon. So, ma'am, congratulations. No? Action na Rex, si ma'am, sige, Captain Armelin Vargas, ang hepe mismo no, sa police station number 10. So, para sa flash report, ang ka-action nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Flash! Report! Report! Thank you! Salamat kinaksyon Alvin Graba, parte sa sining drug operations dira sa area sang Handumanan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon ta, Malakay Finance Corporation, basi ko nagakinanglan kamo House and Land. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo.
Ayos, sige man, namyaw tanay sa mga kaaksyon ta kay Dino Alik dra sa Hinigaran. May lang pagpamati Dino Alik kay Lisa Castellano Parungao. May lang pagpamati dra sa Cabatuan City. Mayong udto. Salamat gid. Thank you so much Lisa Castellano Parungao. No? And sa kay Roy, Rafael or Daniel, may lang pagpamati kag tamyaw yalang. Ni Roy Rafael dira sa Lacarduta si Lloyd or Daniel, no? May lang pagpamati. Kay John Resisio, salamat gid Gian sa paniaga kay Pidwell Olab. Pidwell Olab, wala audio. Basta acknowledge sa commercial ta wala audio na din, no? Mary Dave, may lang pagpamati dira sa Hong Kong. Salamat gid Mary Dave. Kay Lunila Tarosan, may lang pag-monitor dira sa Gatuslao, San Sebastian, no? More power. Salamat gid Lunila Tarosan. Jocelyn Kalamaan, mayong udto lang, mayong udto man. Kay Graciel Marie Raffle, may lang pagpamati may lockdown bala sugod Lunes. Gregali sang Takuling. Wala man lockdown. Why, sir? Steady pulse lang, no? And Susette Alunan, siningiya good job mana para dali si Rex puli takon matigayon tani okay lang na gani man. Sige. Thank you gid Susette Alunan, halong lang dira, no? Jonathan Bernardes, salamat gid sir sa info, no? Kay Jomar Idulag from Sipalay, salamat gid Jomar, no? Ronnie Mananghaya from Hufuf, Saudi Arabia. Salamat gid sir, Ronnie Mananghaya. And Manik Manok, Lingyak Rex galagabong kadi sa higadalan. Puno pa ho, abi ko na kung naglagabong. Ang udyo gali, Bukros na Cola Carlota, gapamati si Claudio Nonat Panagiton. Bao sige kayo, second floor nga kurong with elevator. Ay pwede, sinunat si Claudio Perte. Manik Manok, salamat gid, no? Rochelle Evangelista, salamat gid. Rochelle Evangelista kay Maria Teresa Hofilinia. Salamat gid. Madam Liberty Benitino Waldo, thank you so much gid. Belen Salao kay Jocelyn Libon Dispoho, Melchorita Ferrer, kay Paring Binji Felisario, no? Kay Paring Binji Felisario, may lang pag-monitor parekoy dira sa Montalban. Halong man dira parekoy, no? Paring Binji Felisario. And Gian Resisio present na siya. Si Niel Brian Balues, may lang pagpamati, happy birthday sa asawa ko nga si Aisa Diasis Balues. Kag ginatamyaw kuman, mayong udto sa pamilya Balues, kag pamilya Gomez dira sa Banwa sang Isabela. Sige, si Niel Brian Balues, kitamyaw sang happy birthday sa iya pinalanggang asawa, si Aisa Diasis Balues. Alex Montesa, present na si Alex Montesa. Si Joy Drilon, may lang pagpamati Joy. Kay Michael John P. Season, kag kay Tita Diding Palma, kunodra happy birthday sa Purok Brotherhood Sumag. Halin sa kay Michael John P. Season sa Chato, Ilisi, Paranaque. Baryoga Ray, may lang pagpamati Baryoga Ray. Kag sa pamilya Baryoga, sang Barangay Pandanon DSB nga naga-monitor. Salamat gid, no? And Guillermo Clarito sa pamilya Saludares, Gabitoya, Katige, Estrevillo, Estrelianes, Nabor, Mugar, Rojo, Lintihas, Trinidad, kag Clarito. Nagaparada sa imo programa, ala larga, bula, dinuguan, sudanta, nyagata. Action Rex. Buyong gid ni si Guillermo Clarito, damo ginabalan. Salamat gid sir, no? Ayos. Kag si Boy Miguel Brillano sang Barangay 30 sa Banga Tiko, Mabini, Coral. Salamat gid, no? Thank you so much gid dalin sa kay Sir Guillermo Clarito, no? Dira sa Barangay Binabista, Gibong, Pontevedra. May lang pag-monitor. Rose Guevara, salamat gid. Okay. Si Alex Montesa. Robert Roma from Isabela, may lang pagpamati. Michael Cinco Lamayen, may lang pag-monitor. Amor Malayang, salamat gid sir. Amor Malayang dira sa Barangay Hagimit, La Carlota. Kayo tay Benedicto dira sa Barangay San Joseo sa Mercado Bla, sang Barangay San Jose. Tamyaw lang si Toto Kanoy kag kay Balotoy Duran
nga nagamonitor sa imo nga program sa merkado sang Barangay San Jose sa Sipalay. Salamat gid mga sirs ha. Thank you gid from Otay Benedicto. Michael John P. Sison, nara na siya. Si Francisco Guangco, may lang nga pag-monitor. Kagawad Dimbong Jocampo, dara sa Maao. And Marivic Hiconsilio. Sa kay Valencia Kenneth, salamat gid. No? Okay. Why na? Ubos na. Dahil kita na sa dalom mo. Dalom naman kita matera. No? Ayos, gatamsap si paring Alex Montesa. Brian Pakula, naglabanda. Liog lang ko tamyaw pamilya Labanda. Dira sa Sipalay, Action Rex. Si Brian ni sa Dumaguete. Okay, sige. Thank you, good Brian from Dumaguete. Sige. Kay Jerry Enriquez, mayong udto lang dira sa Hacienda Makamig 3, Silay City from Jerry Enriquez, sang Tansa, Cavite. Ayos, dagang salamat gid mga sirs, no? Ayos, sige, daligid lang mga kakson, daligid lang ha, standby. Balik kita, dugay-dugay. Sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalag na. Malasing pero siguro
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang Philippine Standard Time, las 12:36. This time check is brought to you by Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:38 lang aton oras gina-check tanang binalbagan PNP angot sa sining reported nga shooting incident dira sa town proper mismo sang syudad sang binalbagan, no? Wala gid lamang ni madugay nga natabo mga kaaksyon dira sa banwasang binalbagan, no? Karon dugay-dugay basi ko malabotay na ang area sang binalbagan. Katuan tanay si Aksyon Alvin Graba sa balita gikan sa Bacolod City Police o kun sa Negros Occidental Provincial Police Office. Maki-update na sa sining motor riding in tandemo patay sa aksidente sa syudad sa banwasang Kawayan, Negros Occidental. Kagiban pa mabalita, we have Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang balita ni Aksyon Alvin Graba ginadulong sinyo sa kalwan sang
Montegraba, balita sa Patrol Action, Alvin. Yes, action na Rex, dead on arrival na sa Kawayan Municipal Hospital ining duha ka mga lalaki riding in tandem matapos nga aksidente nga nagbunggo ang motorsiklo sini sa isa ka Honda CRV mga alas 10 pasado kagabi. Diin ang mga biktima diri action na Rex ang ginkalala kay Marjon Sanomag 21 anyos kag ang iya sini nga backrider nga si Elizer Otik 20 anyos lunsay nagapuyo sa barangay Gihulngan o konradar Gilungan Banwasang Kawayan. Now sa initial diri nga pagpangisida ni Police Major Joel Garinganao ang hepe sang Kawayan na PNP sakay ining duha sa isa ka motorsiklo Honda RS125 halin sila aksyon na Rex north going Kuntani or rather halin sila sa south going Kuntani sa north direction meaning halin sa Sipalay pakadto sa Banwasang Kawayan pang pag-abot aksyon na Rex sa kurbada along the National Highway sang Punta Kawayanan Purok Utso Barangay Inayawan sa amo man gihapon nga Banwa aksidente nga nagbunggo ang ila sining motorsiklo sa isa ka Honda CRV nga ginamaneho ni Arnold Arthur Lariosa sa Purok Fatima Barangay Sumag diri sa syudad sang Bacolod sa diin ini siya ang halin sa Bacolod padulong naman kung tani sa area sang Sipalay kay dira siya gapauli action na Rex especially kung weekend sa iya sining pamilya ang natabo ng ugaling sunod diri kay Garinganao nakaangkol sa matubhang nga pilas ang ining mga biktima rason nga una diri nga ginhingadaw dala ang biktima sa Kawayan Municipal District Hospital apang inisya ang napatay action na Rex mga biktima while ang driver nga si Dariosa imbis nga mauntat o kung mag-stop rekta abi sa mga kapulisan asas ka nagrekta siya sa sulad sa Sipalay kag dito na action Rex nga nag-surrender ari ang pahayag ni Major Garinganao. Para sa atong position. So, wala na atong suspect, no? Tungkol sa kadlok niya, ang ibang diretso niya siya, wala yung bayaan niya yung atong mga biktima. Then, tungkol kaya lang ka, poridas na yung Sipalay Police Station, para kanta kita sa bracket operation. So, nagkaiwara kami na yung makuha natin ang suspect pag iyan sa sakyan. Susubukan rin natin natin atong suspect rin natin sa police station sa Kawayan. Aksyon na Rex sa kabayan hingid lamang sang pahayag diri ni Major Garinganao sa diin sa iya sa karon ining si Lariosa ang nagapangatubang sang kaso violation or rather reckless imprudence resulting to homicide or rather double homicide ni matapos nga napatay ining duha ka mga biktima. Preso sa subong? Preso subong sa Kawayan PNP action na Rex ining si Lariosa kay dito muna nag-surrender dito sa Sipalay pero ang Sipalay PNP nagpabalog yon sa mga kapulisan sang Kawayan rason nga ini siya kagapinan naging kuha man sang mga kapulisan led by Police Major Garinganao action Rex. Sa lubong pagin may isa pa gusto mo larga larga largahon ko pa ni aksyon na Rex ang isa pa kabalita kay mahal nga balita. Masubra 29 milyones ka pesos nga balor sang edifisyo 4 sa pinasahi na naman nga klase sang PNP Standard Building sa Barangay Hill, Montilla sa Ciudad de Rizal, Sipalay ang formal na nga ginhima ko nag groundbreaking abi kahapon nga adlaw. Sa diin sunod diri kay Lieutenant Abigail Donasco sunod sa iyang kining activity especially ang groundbreaking ceremony ang ginpangunahan nanday Police Colonel Romy Palge and of course sa aton sining gobernador nga si Governor Eugenio Lacson upod naman diri ang mayor sang syudad sang Sipalay matapos nga ang Sipalay City Government Action Rex ang nagdonarman sang ila sining duta
para sa mga kapulisan. Sa idadom naman sang si Palay City PNP sa diin sa iya diri aksyon na sunod diri kay Donasco nga wala na sang rason pa ang mga kapulisan nga magtinamad sa baylo. Dapat magpakita sang ila sini nga kapisan, especially sa pagpakigbato sa illegal nga droga kag sa against sa criminal, and sunod pagid diri kay Donasco Action Narex nga nagapasalamat sila sa padayon nga suporta sa gobernador, and at the same time suporta man sa mga lokal nga pamunuan sang Sipalay City PNP. Ang pahayag ni Lieutenant Donasco. Oo, sir, no? Sobrang laki po ng tulong ng ipapatayo pong bagong Sipalay City Police Station. Wala na po tayong dahilan po para hindi natin gawin ang ating trabaho ng maayos, lalo na po sa kapulisan sa Sipalay, kasi nga po bago na po ang police station nila. Ang bagong police station comes with new facilities, comes with new equipment. So, mapapabilis na po ang kanilang pag-responde, mas biging maayos na po ang kanilang pagtatrabaho when it comes to administrative duties and as well as operational din po. Aksyon na sa kabahin gid lamang sa pahayag diri ni Lieutenant Donasco. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaksyon nyo, Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Grava. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ginatawgan ta si Major Somblingos ang binalbagan wala sag sabat. Basig kandak pa to investigation. Karon dugay-dugay siguro. Kaya muning reported nga balita gikan sa Banwasang Binalbagan. Kay Andro Juanites, may lang pagpamati to Andro. Kay Elis Iligan, may lang pag-monitor kay Yorb Quiniol dira sa Kingdom of Saudi Arabia. Salamat gid kag Roel Lumayno Florentino. Pamangkot kung tuod, dira na lang magpaswab test sa Bacolod ang mapuli sa Negros Salindri sa Bacolod. No? Dira mismo sa Manila may gapang swab na dag. Hindi ka man kalarga kung wala swab test result. Kay diri sa aton do, wala naman diri sa Bacolod kag Negros Occidental. No? Jessamy Irem, may lang pagpamate, gamonitor na sa DSB sa Don Salvador Benedicto sa pamilya Irem Seldora ga monitor gid subong, no? Okay, salamat gid. Thank you gid. Ayos. Sige, si former Kalawan Laguna Mayor Antonio Sanchez ang nagtaliwan na kainasang aga suno sa report sang Bureau of Corrections. Mga 7 AM kay na, no? Ining PDL nga si Sanchez ang nakitaan nga way na sang kabuhi sa sulod sang iya sining nga selda kagindala pa sa New Bilibid Prison Hospitals sang iya sining mga kaupdanan sa selda kag medical staff. Ini siyang gindeklarar nga dead on arrival kag subject for autopsy as per procedures ang pagkapatay sining nasambit nga preso nga si former Kalawan Laguna Mayor Antonio Sanchez, no? Based diri sa palayag ni Bureau of Correction spokesperson Gabriel Chaklag, no? Sunod diri kay Chaklag nakitaan pa ini kagabi mga 10 o'clock nga buhi pa ini si Sanchez kag preparar para magtulog kag sang aga sini pagbugtaw sang iya mga cellmates ang nakitaan nga unresponsive na ining preso mga kaaksyon. Madumduman mga sadtong 1995 si Sanchez kag pila pa ka mga cohorts ni ang convicted kag ginsentensyan sang 7 life terms up to 40 years kada isa sa pagkabilanggo angot sa rape slay sang isa ka estudyante sang University of the Philippines Los Baños nga si
Elaine Sarmenta kag pagpatay sang iya sining abyan nga si Alan Gomez adtong 1993 mga kaaksyon. Kadtuan tanay si aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office samtang gina-check tanay linya ni Jor Samblingo sang Binalbagan. Daway pa siya gasabat. Mga persona nga nagpatay sa isa ka ginaligar miyembro sang Ipugon Group sa Barangay Handumanan. Wala pa makilala. Kapulisan hindi pa sigurado kung konektado ang biktima sa among nga grupo. Yaring report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Oh, yes. Oh, yes. Yes man ba? Kaya yes ding hangin sa ako ni. Aba, dumayo na. That's why, yes, no? Boy, yes. Yes, you go. Dumayong imo nga tirada, subong. Ate, balo ka bago lang tapos sa stomach development. Ate, amo ng mayo, no? Karon pagkatapos man di sa ako, no? Makuan man ko, mas tamak man. Development man, no? Oo. Bago lang ko tapos kaon sa manok kabisaya, no? Wow! Pagkasunod sa dilig. Okay, ulit ka gani. Hindi amon. Lain man itong napitkan ko man. Ayun, di purma. Ano sa iya galiho? Pagkasunod ka gani karon dugino kahit tapos mo programa kaon. Amo na ang tirada, no? Amo gani. Ito ka namin sang manok kabisaya. Plus, ganahan ka gid, no? Oo, namit gid na yan. With red rice. Red rice. Low sugar. Red rice? Oh, yes, low sugar and low blood, no? Ayun, di purma. May low blood pag Oh, yan? yes, kaya because we are high blood and Is a low blood. high sugar, so we eat red rice so that we low blood and sugar. Ayun, di purma. Kumayo, wow. Sundon naman na, Bing. Oo, amo na lang mga healthy tips ko si mo. Ayos, With matching black coffee. Ba? No sugar. Ba? Amo nang manami. Amo na mga tirada. Subong mga tikralan mangin health conscious ta subong. Oo. Sa atong nga lawas para nga mangin mayong atong nga lawas, no? Normal gid na yan. Kag mayong atong nga pangkisay-kisay, no? Oo, nami gid na. Ano? Kay pari ala do ka plano pa magatang naman sang kalamay. Ayun, di purma. Kalamay. Silinggo daw. Paring ala na bales. May lang nga pagpamati kag okay lang da sa pulang kalamay. Ang maskubado para medyo relax na ida, no? We need black coffee, no? With no maskubado. Ayo. Amo na dada, no? Ati okay Sige, maning mugto lang kay Joseph Chua. Oh, kay Sir Joseph Chua dra, Sir Joseph. Oo, kay Manuel ko. Oh, bangos pa rin uno kapo niya, wanulat gid si imo. Tigaling kay lang alang kay baluka ka init nga daan man. Hulat sa dito, sili ko baluka pare kun si Pare Rex ko na serkon. Oo. Di na siya magkuha kay magupa ang iyang beauty, no? Ayun, di purma. Hindi amuaw. Ang iyan ang mga ginapangus ko sa kuya, magkalabasan Ati laban init, no? Laban. So, that's why nga daw hindi na ginato sa ma-expectar nga magkanto din. Tayo. Pare no, sa mother time siya. Sa mother time Oo, kay may mga chimpo pa man. Gani man. Dama pa man ang adlaw nga magkapikapi kita Oo, with nono gisanto. Dito sa gani sa Handumanan, Silingan. Handumanan sa subong nagpuli sa. Pulis. Ito yung mga oris maman sa sila lugar mo. Ito mayugid para Oo, mamalandong man siya, no? Oo. Sa kay Engineer Marlon Kwanda, mayong ugto da. Marlon man? Marlon position bla. Okay. Ikota Engineer Marlon position. Oo. Kag Richard position dira sa Alangilan. Oo. Mga sukit ni sa BBB, no? Gani man. Mga supporter tayo na, no? Ba supporter do kampanya ka ba? Ayun, di purma. Do mapapilit ako siya sa Bacolod mga supporter kita ya. Oo. Sana all, no? Sana all. Si Kapchad gali. Kaya tumantos lang si Kagawad Jofre. Nag-monitor sila. Yes. Sila na ni Sergio Marie Vargas. Oo, Sergio Marie. Ipos lang sila pero always nag-monitor ya. Oo, mga tano sa barangay hall sang Panukoy. Karaoke na sila eh. Tirada na sila BBB program. Dumayo ba? Gani man. Wala pa tayo binalbagan?
Way pa? Awi kasabat si Major. Sumblinggo? Sumblinggo na da. Sumblinggo na da. Ay, bago na guro siya eh. Daan naman. Dubay naman sa servisyo. Ayun, di purma. Galing. Hindi, ang iyap lang posisyon daw ba pupungko. Hindi pa ko batingalan niya. Ate, dugay na da sa. Daw pila na guro ka bulan na eh. Ay, tuod ka. Oo. Okay. Nalagay daw talagsa lang na sa huni. Di pa hunihon. Unlike kaya kay Albert C. ito yung... matik to yan. Pagkatawag mo ba, pag-ring ko na, magkita. Hello, action. Action, yes. Ayun, di purma. What can I do for you? Anything. Mami man to, masyar siya sa sagay, no? Ay, kikalayo, galing to yan. Galing kalayo na to. Oo, pwede ito ang hanot ni Axel Rogers niya. Oo. Daw bastante ito siya, no? Sige lang, basi dugay-dugay, ah. Basi available man sa Action Rex, ah. Gani daw, man. mayo ni nga balita na ng tabo sa kwan, eh. Sa Panwa sa Binalbaga, no? Oo. Tinano ning latest ni? Latest Action Rex, di mga 90s, di si Pisip ko, di wala pag isang siling naton na significant development ini pagpatay kay Jose Estaniel na ginaalikal kaginaangot sa Ipogon Group. Suno sa kay Police Captain Armelin Vargas sa sining nga interview nga nagayo gidana ang pamilya pa the meantime ngati ara pa man sila sa sa Kalisod Action Rex. Hindi pa gid makahatag sila officially sa statement pero reading between the lines statement ni Captain Armelin Vargas daw wala man gani hibalo ang pamilya sa sining pagpatay sa kay Jose Estaniel nga nagilpatay ni sa tong Marso 18 sa gabi mismo sa siya dila compound sa Puluyan sa may Block 8 Lot 6 sa may Purok Saton Phase 6B sa Barangay Hadumanan ngati kung imo madunduman sa automatag paramati ang pagpatay sa kay Jose Estaniel gindungan gid sa adlaw sa sining birthday kag bunyag sa isa ka tuig nga bata nga lalaki sang matabo ang incident pero nevertheless Action Next hopefully siling ni Captain Vargas sa pagbalik kag pag-istorya nila sa pamilya kabay pa nga makahatag sila sa informasyon duga nga makahatag man sang lead sa investigasyon nga padayon ginahimo sa ato ka pulisan asto sa bahin sang sining tatlo ka persona nga nagtiro nga may getaway car nga Toyota Avanza nga pula daway gito sang development man but siling ni Captain Vargas hopefully ang pamilya masip pa lang may idea ka may ibuhat sa ila siling pag-istorya ang parte sa siling ginaling si Jose Estaniel sa Ipogon Group dito ay pagidina sang klaro kag wais kasi ginuyata ang ebidensya na mapabatuod nga ginalink ining si Jose Estaniel. Yari si Vargas sa interview sa Action Radio. Ang aton nga biktima nag-expire gisa sang kagabi dito sa ospital. Bali nga aton nga investigador subong may gina-follow up na information. Hindi niya mo? Do nakibot man ko nga lingkod na wala man sa... Na hospital nga patay na ni. Oo, gani man. Ilang anyway, sige. Aton interview karon sa hapon sa Action Report after edition ang latest na nga development Action Rex, no? Report gikan sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa Action Eric Magbaro nag-report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, no? Kay Rinan Payong-ayong may lang pagpamati Rinan, no? Salamat gid, no? Si Sir Alex Montisa gabarak naman ang teksyo. Pelton Lipora may lang pagpamati dira sa Pasay City, Pelton Lipora, no? Kay Janine Arabelo dira sa Bago City, tamiyaw lang pamilya Herota, no? May lang pag-monitora. Salamat gid sa inyo dira, no? Ayos, kag kay paring Renz kag Lia Campus dira sa Sumag may lang pagpamati man. Paring Renz kag Marilea Campus, no? Paring Mark kag Ems Magbanwa dira sa area sang Mansilingan, no? May lang pagpamati man. Paring Philip kag Tintin Rizaldo dira sa area sang Barangay Alihis. Paring Philip kag Tintin Rizaldo. Belated happy anniversary kahapon gilin anniversary ninyo nga duwa. Paring Tip-Tip kag MM Lirasan dira sa Barangay Estefanilla may lang pagpamate kay Floy kag Mayora Ana Marie Morales dira sa Silin Homes Barangay Estefanilla may lang pagpamate man Floy kag Mayora Ann Morales kag kay paring Elmar kag Layla Trafanco
May lang nga pamati man, no? Salamat gid sa inyo nga pagpakigopod diri sa inyo sining palatuntunan. Yari nang pinakamag-oho, pinaka-epektibo nga herbal supplement, Evergreen. Kadtuantang balita ni Aksyon no Roger Gotib sa syudad sang Cadiz kamatayon sa anay Kafgo nga ginlutang padayon pang investigasyon sang kapulisan. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon no Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Action Rex para pagkaroon nga ginembestigahan sa makatapos sang kapulisan sa syudad sa Cadiz ang paglutang sa siningin aligat nga katapos sang Kafgo nga ginkilang kay Gerald Pore Dion, 57 anyos sa edad, residente sa Hacienda Roma sa Sitio Aluyan, Barangay Kaduhaan. Suno sa report kahapon sa aga sa magwa sa iya sininga puluyan, malasay si media ang takna inisya ang ginlutang sang makaduha ka bises sa suno sa report apat tanan ka mga suspitsado ang nayambitan nga pagitabo na saksya siya siya asawa pero wala makakilala o kung wala gid mamayungan siya nga asawa. Kag sa mga kasaksi ang apat ka mga persona nga naglakat palayo matapos natabo ang amo nga pagpanglutang. Suno sa kay Police Major Rocky di siya ongoing na po yung investigation, ano? But base sa investigation, yung biktima natin si Gerald Torre, 57 years old, at residente ng Hacienda Roma, Barangay Kaduhaan, Cadiz City. At siya po ay kinambangan ng apat na lalaki na armado at bigla mo lang itong binaril along the way sa kanyang bahay. So, nag-responde po ang tropa natin dun sa area ng pinangyarihan which is more or less 30 kilometers po from station at tumawid pa ng ilog at medyo nahirapan po kami sa pagkandak ng investigation dahil walang naka-witness, although namumukhaan nila yung mga suspect, pero hindi nila ma-identify kung sino itong mga to. Dayon karon ang ila sining pagpangusisa kasubong adlaw makabalik man ang investigador sa bahin sa Sitio Aluyan agod nga padayon ng investigasyon. Pero ang gina-verify pa sa kapulisan kung bala membro gidman sang o kung anay Kafgo gidman ining biktima. Kag ang ginapatigayon pa sa kapulisan at paghimalo kung ba ano ang motibo sa paglutang sila sa iya kung pagpatay nga intensyon ng ginalantaw gilda sa kapulisan ang inigin planuhan ang tatlo ka mga gulo mo ang personal grudge sumugman konflikto sa duta kag ang utang ang ginalantaw sa kapulisan. Sa sinayo, lato-lato naman kung ano gin ang mangin resulta sila investigasyon. Sa piyak na bahin sa Ciudad Bansang Escalante, pinapadayon man sa kapulisan ng investigasyon sa sining pagkasapos ng bangkay ni Onisto Escobar alias Alog, 55 anyos. Kag isa ka caretaker sa Yolanda Housing sa may barangay poblasyon sa Ciudad Bansang Escalante. Sa daing kahapon, mga alas 8 tak na sa aga, nakaraton man sa Escalante PNP ang report na mayara nga pilason sa may sag-ang kay Latmo sa ulo ang biktima
tuga ini sa paggalutang. So sa report nga ini ang biktima wala sa pamilya diri sa may Ciudad Escalante kay taga dito ini sa probinsya sa Bulacan. So man sa payag ni Police Major Heljan Dispe sa aton nga interview. Dali na kaya nagsulit siya ang aton nga interview kay Police Major Heljan Dispe. Initial investigation natin ito sa nasa panipatay na hapon sa Milan Housing. Nag-find naman ng suspect pero ina-investigaran natin sa maayo kung ano ang tibukad kung sino ini mga suspect. So mayara naman ito sa suspect na pero siya nag-interest na naghimo sini against to 15. Pero medyo malabo pa ang motibo sini, no? Pero ang atong pangayaw gali na diri. Kao ginalantaban sa kapulisan Action Rex nga isa sa motibo ila sinigilan tabo ang love triangle. Ang person with interest nga ila sinigilan tumod ang wala na sa area. Dahil pa man ang ila sinigilan investigasyon. Report gikan sa Ciudad Escalante. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aksyon, Roger Gutim sa report. Sa Bacolod, aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Roger Gotim. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz kag Escalante. No? Aksyon no Radyo Philippine Standard Time. Launa 7 na ang atong oras. May lang pagpamati dira kay Mr. Milili Oligo, no? Dira sa area sang Tangob, Sir Milili Oligo. Kag kay Rodora Syoko, madam, may lang pagpamati dira sa Hong Kong, no? Madam Rodora Syoko. Kag kay Torres Alex, may lang pagpamati dira sa Purok Laurel, Mansilingan. Kagtuantang balita ni Aksyon na Percival Villamor sa syudad naman sang La Carlota. 38 anyos nga lalaki ho. Nakop sang kapulisan pagi sa drug by bust operation. Yari ang countdown sang report ni Aksyon na Percival Villamor. Action Rex, ang Valladolid Police Station nagkandak sang by bus operation mga alas una sang Action Rex dito sa may Purok Gingaw, Barangay Central Baaw, Valladolid, Negros Occidental. Kag ang operasyon na pamunuan ini ni Police Major Wilfredo Bayuman upod ang aton na Drug Enforcement Unit sa station. Nagdakop diri sa isa ka persona nga si Adriano Pinyol Inagita, soltero, kag 38 anyos, residente sa Purok Gingaw, Barangay Central Tabao, Valladolid, Negros Occidental. Nakawaan ini siya sa lima ka self-transparent suspected shabu, kag nabawi naman ang 500 piso bill nga amo ang gingamit sa pag-bypass sa iya. Kag karon ini ang suspetsado Action Rex nagapangatubang sang kaso nga nagviolar sa Republic Act 9165 as known as Dangerous Drug Act 2002. Karon ang ining kaso ginaprepara na sa kapulisan sang Valladolid agud ini makasataan sang kaso ang suspetsado sa pagbypass ini sa iya. Report live gikan diri sa compound sa Valladolid, Negros Occidental. Ang inyo ka-action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang aksyon balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito.
Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vacunation! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vacunation! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vacunation! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vacunation! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vacunation! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vacunation! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna.
Alang-alang na ta sa tiyempo sa aton sining pangalagad sa Sabado nga edisyon sa inyo sining palatuntunan. Salamat gid sa aton sining mga kaaksyon. Ang way ta malabutan sa Lunes naman na. Kita-kits kita sa Lunes mga kaaksyon. Thank you gid kag standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa dili ginamang manugay upod kay Aksyon ang Defensor. Ako naman ang inyo sini ka-aksyon sa kahanginan. Happy weekend sa inyo tanan-tanan. Aksyon Rex Cantong, mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.